mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sining itiyon, nagapasalamat naman kita sa Dios kay makaupdanan naman kita sa pagpamalandong sa iya mga pulong kag ang bahin sing bala na kasulatan nga aton pagapamalandungan subong makita ini sa 2 Timothy chapter 4 halin sa 6 pakadto sa 8 agakon tri pagabasahon anay sa aton Bible sa Hiligaynon nga nagasiling nanood sa akon antion nagabot nga ako ihalad na kag tio na ini nga magataliwan ako sa sini nga kabuhi. Nahimo ko na ang akon masarangan sa palumba, nadalagan ko na ang bugos nga dalaganon, kag natipigan ko ang akon nga pagtuo. Karon ang padya sang pagdaog nagahulat sa akon. Ang korona sang pagkamatarong nihatag sa akon sang Ginoo. Ang matarong nga hukom sa sadto nga adlaw kag indi lamang sa akon kundi sa tanan man nga nagahulat nga may paghigugma sang iya pagpahayag. Ini ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini nga suliton maayo agod nga mahang panaton kung ano gid ang ginahambal sang Dios sa aton paagi sa sining nga bahin sang balaan nga kasulatan. Una sa tanan aton dumdumon nga ini nga portion sang Bible ginsulat ni San Pablo. Kag ginsulat ini niya sadtong tion nga ginabatyag na niya nga dali na lang siya magtaliwan o kon mapatay sa sini nga kalibutan. Tungod kay ang kantangan ni San Pablo sini nga tion sa iya pagsulat amo nga didto siya sa prisuhan sang Roma kag tungod sina ginabatyag niya nga silutan siya sa kamatayon. Kay mo ina ang ginahimo sa mga tao dito sa Roma sadtong tion nga si Nero ang ilang emperor nagapangpigos, persecute, ginahingabot ang mga Kristohanon kag ang mga Kristohanon sadtong tion dito sa Roma panahon ni emperor nga si Nero ginapatay. So tungod kay napriso si San Pablo, napriso siya tungod kay nagabantala siya sang mayong balita nga si Kristo ginlansang, napatay, ginlubong, kag sa ikatatlo nga adlaw na banhaw siya, kag San Pablo nagapanudlo ang tanan nga mga tao nga magtuo kag magbaton sina nga Kristo bisan mapatay magakabuhi man siya liwat. Kagina ang hindi nila nagustuhan nga klase sang pagtudlo o kon balita kabangdanan nga ginahingabot nila ang mga Kristohanon. Sadto nga tion ginbatyag na ni San Pablo sa sining nga tion nga dali na lang siya silutan sa kamatayon kay didto na siya nga daan sa prisuhan. Kagamo ini ang duha ka bagay sa bersikulo 6 nga iya ginhambal. Siling niya tion na ini nga ako igahalad sa Dios. Ay ini nga mga pulong mahang pa naton sing maayo kung ibalik naton ang aton huna-huna sang practice sang mga Hudiyo o kon Israelinhon sang una sa Old Testament. Ang mga Israelinhon nagadakop inasyal sila sang sapat nga tawag karnero
kag ang karniro ginahalad sa ibabaw sang altar, itungtong ang karniro, kag pagapatyo nila siya, kag pagasunugon nila, ginahimo nila ina sang mga Israelinhon, kay inaamo ang sugo sa ila. Agod nga ang ila mga sala matabunan, kung sa aton pa ang dugo sang karniro nga ginhalad sarang makatabon sang ila mga sala. Kag ila ina ginahimo ang mga pari sang mga Hudiyo o kon Israelinhon, amo ang nagapangamot sa paghimo sina sa paghalad sa mga karniro, agod nga matabunan ang mga sala sang mga katawhan sang Israel. Amo ini ang background sa paghambal ni San Pablo. Nga nagsiling siya, amo na ini ang tion, dali na lang ang tion, nga ako igahalad sa Diyos. Ang halad, ginsiling ko na, practice sang mga Hudiyo, kag gingamit man ini ni San Pablo, agod mahangpan sang katawhan sang una, kag mahangpan man tusupong nga si San Pablo ay ang lawas katulad sang karniro nga ginhalad sa Dios. Ginhalad niya yung kabuhi, agod nga kitang mga katawhan makaangkon sang kamatuoran sang sang aton nga kaluwasan. Ginhalad ni San Pablo yang kabuhi, agod matalupanda naton ang kamatuoran nga ang maayong balita aton maangkon, kag paagi sa aton pag-angkon sa maayong balita, makaangkon kita sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag, paagi sa pagtuo kay Ginoong Hesukristo. So ang polo nga gingamit, halad, ginhalad niya yang kabuhi, agod nga kita nga mga katawhan nga ginatudluan sang balaan nga kasulatan kag sang balaan nga espiritu, makatalupangod sing labing matinaw nga ang kasiguruan sang aton kaluwasan ara gid lang nasandig kay Kristo nga ginatuohan ni San Pablo, kag aton man ginatuohan, ginasaligan sa sini nga tion. Ang paghalad nga gingamit diri ni San Pablo nga tiuna ay halad niya ang iyang kabuhi, kung sa aton pa sa kamatayon dali na lang siya nga mapatay, nga ginsiling nakon ginapractice o kung ginahimo sang mga Hudiyo, Israelinon sang una, wala na naton iya ginahimo subong, wala na kita nagapatay sang karniro, itungtong sa halaran, kag ihalad sa Dios. Nga wala na naton ginahimo subong, kay man ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton, nga ang katapusan nga halad si Ginoong Hesus. So hindi na karniro, hindi ni sa San Pablo nga dapat ihalad pang yang lawas, kay ang katapusan nga halad amo si Ginoong Hesus, ang bugto nga anak sang Dios nga ginpadala diri sa kalibutan, kag ginhalad niya ang kabuhi dito sa cross sa Kalbaryo. Katapusan nga halad, kag paagi sa iyang kamatayon dito sa cross, maangko naton ang aton kaluwasan kung kita magatuo sa sinang Kristo nga ginhalad sa makaisa gid lang. Si Kristo gintawag sa John chapter 1 verse 29 nga siya amo ang kordero o kon karniro sang Dios nga magakuha sang sala sang tanan nga mga tao
sa kalibutan. So ikumparar naton ang duha ka halad, no? Ang ginahimo sa mga tao sa Old Testament, naghalad sila sang sapat nga among karniro, kag ang dugo sang karniro amo ang nagatabon sang ila sala. Sala sang mga Israelinon. Okay? Karon ikumpara naton. Si Kristo amo ang katapusan nga halad. Ginhalad niya ang kabuhi dito sa cross, sa Kalbaryo. Nagpatulo siya sang iya hamili nga dugo. Pero si Kristo iya ang katapusan nga halad nga ginatawag sa Bible, Kordero sang Dios. Ina iya nga Kristo para sa tanan nga mga tao. Ang karniro iya sa mga Israelinon para lang to sa ila. Wala labot ang Pilipino, Amerikano, Koreano. Pero si Kristo iya iyang halad, ang kabuhi nga iyang ginhalad para iya sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Ginatawag ina nga katapusan nga halad para gid sa aton tanan. Kag isa pa gid ka diferensya nga aton makita amoy ni nga ang karniro sa Old Testament, ang iyang dugo igo lang makatabon sang sala sang mga Israelinon. Pero ang hamili iya nga dugo ni Kristo nga ginpatulo didto sa cross sang Kalbaryo, hindi lang nga makatabon, kundi nga makahugas sang tanan nga sala. So lain man niya nga tabunan mo lang ang sala, lain man niya nga hugasan kag tinloan mo gid. Kagamoy na ang ginatudlo sang Bible nga ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagatinlo, nagahugas sang tanan nga makalapasan sang katawhan sa sining kalibutan. So lito na ako ng kamaturan, agod nga magpenetrate sa aton hunahuna ang pagsiling ni San Pablo nga tiunan ni nga ihalad nakon ang akon kaugalingon. Kung sa aton pa, tiuna nga mapatay siya. Pero ginpadalaga naton ang kamaturan nga sa iyang paghambal sina, iya ginhulam ang kamatuoran halin sa Old Testament nga mga tao nagahimo sang halad para sa Ginoo, ang ila ginahalad amo ang karniro para matabunan ang ila sala. Pero may isa kamatuoran nga aton diri tan-awon. Ang aton iya paghimuon subong suno sa ginatudlo sang Bible, kagini makita sa Roma Kapitulo 12, halin sa 1 pagkadto sa 2, nagsiling ang Bible, nagapakitlooy ako sa inyo, siling ini ni San Pablo, nga ihalad ninyo ang inyong bug-os nga kabuhi. Ariliwat ang halad. Halad nga buhi, hindi niya patay. Halad nga buhi. So, hindi na kinanglan nga patyon. Kundi pwede kita subong nga mga buhi nga Kristohanon nga ihalad naton ang bug-os naton nga kabuhi, buhi nga halad dira sa Ginoo. Hindi kamo, siling ni San Pablo, siling sa balang kasulatan, magsunod sa pagdihon sa sining kalibutan sa aton mga kabuhi. Kundi nga sundo naton ang pagdihon sang Dios sa aton mga kabuhi. Subong nga mga tao nga ginhalad naton ang aton kaugalingon, buhi nga halad dira sa Ginoo. So aton nini tan-awon sing maayo halin sa halad nga mo ang karniro, pagkadto siling ni San Pablo, ihalad ko man ang akon kaugalingon, pagi sa kamatayon, ginsurinder niyang bugos nga kabuhi, tob-tob sa kamatayon, kagang siling niya amo, nga kita subong,
Hindi na bagay nga patyon ago dihalad, ihalad na lang naton ang aton mga kabuhi subong buhi nga halad dira sa Ginoo. Mga utod ginaano nimo pagkabuhi ang imo nga kabuhi. Nagapadayon ang Bible sa aton nga dapat aton ihalad ang aton kabuhi sa Ginoo. Kay man amo ini ang kamatuoran. Tapos kita nga maluwas nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, magakabuhi kita sang buhi nga pagkabuhi upod sang bug-os naton nga pagsalig o kon pagtuo dira sa Ginoo. Kagamo ini ang bantayan naton. Kagamo ini ang ginatudlo sa aton sa Dios sa sini nga panahon. Nga magasiling kita sa aton kaugalingon nga ang kabuhi nga ginakabuhi nakon subong. Akon iga kabuhi paagi sa pagtuo. Amo na ang paghalad mo. Paagi sa pagtuo kay Ginoong Jesucristo nga nahigugma sa akon kag naghalad sa iyang kabuhi para sa akon. Nahigugma kag naghalad sa iyang kabuhi para sa aton. Kung kita nahigugma kag nagasalig sa Ginoo, ihalad man naton ang aton kaugalingon subong nga buhi nga halad dira sa Ginoo paagi sa aton nga bug-os nga pagpangalagad dira sa iya. May isa pagid kapulong nga gingamit ni San Pablo dira sa bersikulo 6. Nagsiling siya, "Tiona ini nga ihalad nako ng akon kabuhi sa Ginoo." Naghambal siya sa iyang kamatayon kay ginabatyag ni San Pablo nga dali na lang siya patyon didto sa Roma tungod kay ginpriso siya kag ang ilang emperor tama kapintas nga nagapangpatay sang mga Kristohanon. Sinya tiona ini nga magataliwan na ako. Nagahambal siya sang lawas nun nga kamatayon. Tiona ini nga ako magataliwan na. Siguro nabalaan ni San Pablo nga mga inadlaw na lang, hindi nga tinuig, kundi inadlaw na lang ang iyang palaboton kag pagapatyo na siya. Paagi sa pag-utod sa iyang liog, amo na ang silot dito sa Roma nga ginahiwat sang pagpanghingabot sang mga Kristohanon. Ginautod ang ilang nga ulo, ang liog, kag ginasunog. Nya tionay ni nga magataliwan ako. Ang balatyago niya, inuras na lang, inadlaw na lang, hindi binulan kag tinuig. Okay? Kung ikaw nagabiyahe, kung nagsakay ka sa barko o kung sa eroplano man, sa pantalan sang barko, kung sa airport, parehas lang, may ara nga ginatawag nga departure area. Ang tanan nga pasahero didto mapungko sa departure area kag magapaabot sang nagakaigo nga oras schedule sang paglakat biyahe sang barko o kon aeroplano man. Pero gamito naton ang barko agod nga makabulig sa aton paghangop sini sang mga ginahambal ni San Pablo. Sa siningat iyon, si San Pablo dito siya sa prisuan. Kung ikaw pasahero sa barko, kag ang barko manuglakat pananglitan alas 8 sa gabi, dapat alas 6 ara ka na pungko ka na daan sa departure area nga magpaabot
sang pagbiyahe sang barko. Okay? Kung maglakat ng barko, may ara na siya natawag na angkla, anchor. Inaamo ang nagapugong sa barko nga hindi siya makahulag, hindi siya makalakat. Kaya ang angkla nagakapot sa idalom sang duta nga hindi siya makahalin sa pantalan. Makahalin lang ang barko sa pantalan kung ang angkla, ang anchor, kwao na nimo, batak si babaw. Pagkakuha na sa anchor, ang barko pwede na kabiyahe, hilway na siya sa pagbiyahe sa iyang kaladtuan. Okay? Amo ini ang idea. Si San Pablo, dali na lang kwaon ang anchor, ang angkla. Kag pagkuha sang angkla, mapatay na siya, patyo na siya, kag hilway na siya sa pagbiyahe. Okay. So, si San Pablo nagapaabot na lang sang inoras insakto nga time kay ara na siya sa departure area. Kag kung maglakat na ang salakyan, mataliwa na siya, kag magapauli ang iyang kalag didto sa Ginoo. Mga kautoran, amo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton. Kitang tanan nga mga tao magataliwan sa sini nga kalibutan. Lain-lain nga mga paagi, kay si San Pablo iya ginpatay sa mapintas nga mga tao, pero kita man nga mga tao subong, may lain-lain nga paagi diin kita magataliwan sa sini nga kalibutan. Ang iba nagpatay sa aksidente, ang iban sa mga balatian, madamo pa. Iban sa COVID, ang iban niya daw medyo masiling naton masakit ang ilang kamatayon katulad kay San Pablo. Pero ang kamatuoran amo ini nga kita nga mga tao kaisagid lang magpangabuhi sini nga duta. Kag magabot ang kamatayon. Isiling na kon lain-lain nga paagi. Ang Bible nagatudlo sa aton sing subong sini. Siling sang Ecclesiastes kapitulo 3 salin sa 1 pagkadto sa 2, may tion nga kita matao sa sini nga kalibutan. Kag may panahon man nga kita mapatay. Kagang siling naman sang Acts o kon Hebro kapitulo 9 versikulo 27. Hebro 9 verse 27 nagasiling, may tion nga kita magpangabuhi, pero may tion man nga kita mapatay. May tion sang aton pagpangabuhi, kag may tion man sang kamatayon. It is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. Hebrew chapter 9, verse 27. Kaon naton ang pulong appointed. May gintalana. Kada isa sa aton may gintalana nga tion. Nga kita matao, kag may gintalana man nga tion, nga kita magataliwan paagi sa kamatayon. So kung aton initanahon sing matag, amo ini. Ang iban sa aton, ang gintalana, malipot gid lang. Siguro 20 ka tuig, 30, 40, 50, amo lang ina ang gintalana. Pero ang iba niya sa aton malawig, kaabot pa sang senior citizen, iban sobra isang gatos, malawig ang gintalana nga tion. Gintalana sang Dios nga tion para sa ila. So lain-lain ang gintalana nga tion
sa aton pagpuyo sa sini nga kalibutan. Kon kaysa nga aton huna-huna nagasiling, magsilibrar kita sa nga aton birthday siling naton. Salamat sa Ginoo. Nadugangan naman sang isa ka tuig ang akon nga edad. Siguro daw hindi kaayo ina masiling naton nga insakto gid nga huna-huna. Kon ang gintalana sang Dios sa imo kag sa akon 50 ka tuig ang akon pagpangabuhi diri sa dota, kada birthday nakon ginbuhinan indi nga gindugangan. So kon ang gintalana 50 ka tuig, pag birthday nakon ginbuhi na isa ka tuig, 49 na lang. Mag-birthday ko liwati, 48 na lang. Amat-amat lipot, amat-amat lipot, hindi nga nadugangan, kundi ginbuhinan kada birthday. Tob-tob nga kon sa mga kandila pa, naglipot kag matapos na ang mga tinuig nga gintalana sa aton. So makaisa lamang kita, magpangabuhi sini nga dota, kag kung magabot na ang tion, magabalik na kita sa Ginoo. Kung kamatayon ang paghambalan, amo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton. Ang bugos nga tao, mayara nga lawas, may kalag, kag may espiritu. So amo ina ang kamatuoran. The complete human being is composed of body, soul, and spirit. Kunimo niya nga hapuson nga pagkaistorya, ang tao may ara siya nga bahin nga makita kag hindi makita. Ang makita amo ina ang lawas, ang hindi makita nga bahin amo ina ang aton kalag kag espiritu. Kung mapatay na ang aton lawas, ang aton kalag kag espiritu magagawa sa aton lawas kag magapauli sa Dios nga nagtuga sa iya. Ang aton nga lawas nga naang konsubong halin ini sa yabok kag nagsiling ang Dios kay sa yabok ka naghalin magapauli ka man sa yabok. Ti nga aton iya kalag kag espiritu halin sa ginhawa sang Dios kay sa iyang pagtuga ginhuypan niya ang iya gindihon nga dota. Kag sa tapos kag ginhuypan sang Dios, nagsiling ang Bible, ang tao nahimo nga buhi nga tao. Okay, ang aton kabuhi halin sa ginhawa sang Dios. Ang aton kalag kag espiritu halin sa ginhawa sang Dios. Samtang ang aton lawas halin sa yabok. Tungod kay mapatay ang aton lawas, mapuli siya sa yabok. Pero ang aton kalag kag espiritu nga naghalin sa ginhawa sang Dios, magadiritso ina siya pauli sa Dios. So ang kamatayon sa lawas amo ang pagsiparar sang aton kalag kag espiritu halin sa aton nga lawas. Siguro mabudlay naton ini nga hangpon subong, pero amo ining kamatuoran, ang aton kalag kag espiritu wala nagakapatay. Ang nagakapatay lang ang lawas. Ang kamatayon sa lawas amo ang pagwa sa aton kalag kag espiritu halin sa aton nga lawas. Pero aton pagyud gamiton ang isa ka example. Tilawan naton kag hampon ang inigang kapaturan kutob sa aton masarangan kay siling na konti mabulubudlay ini nga bahin. Pero gamiton naton ang example. May ara nga ginatawag balay. Okay? Kung may balay gani, may tagbalay. Ang balay amo ginaistaran sang tagbalay. Okay?
Ang aton lawas katulad lamang ini isang balay. Pero ang tagbalay nga nagaistar sulod sa aton lawas nga hindi makita, amo ina ang kalag kag aton espiritu. Kon madonot na, maguba na ang balay nga amo ang lawas, ang tagbalay nga amo ang kalag kag espiritu, magwa ni siya kag magapauli sa Dios nga amo ang nagtuga sa iya. So si San Pablo nakaintindi sini, kag nagahambal siya para sa akon, siling ni San Pablo, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang pagkapatay amo ang pagdaog. Siya maisog sa pag-atubang sang kamatayon, bisan nga nabalanan niya nga napriso siya, kag pila na lang ka oras pagapatyo na siya. Pero may kaisog siya sa pag-atubang sinang tanan, tungod kay naintindihan niya nga tapos siya mapatay, ang iyang lawas, ang iyang kalag, magapadayon sa pagkabuhi didto sa langit, upod sa Dios nga nagluwas sa iya. Kabangdanan nga ang Bible nagatudlo sa aton sa Mateo 10:28. Kagini nahangpan ni San Pablo, kag dapat manaton mahangpan subong agod nga hindi kita mahadlok sa pag-atubang sang kamatayon. Siguro wala na iyasing magapatay sa aton katulad sa pagsilot kay San Pablo, pero kita magataliwan man, kag dapat nga may kaisog kita sa pag-atubang sang kamatayon, bisan san-o ini magaabot. Kay man nagsiling ang Bible, hindi ninyo pagkahadloki ang mga tao nga sarang lamang makapatay sa inyo lawas, pero hindi makasarang magpatay sang lawas kag kalag kag espiritu dito sa linaw sang kalayo sa impierno. Amo ina ang dapat naton huna-hunaon kung kamatayon ang pagambalan. Kung kamatayon ang pagambalan, siling sa Bible, okay, ang kamatayon amo ang pagdaog. Sa wala sang Kristo sa ilang kabuhi, ang kamatayon kalaglagan sa linaw sang kalayo sa impierno. Pero kung ikaw isa ka Kristohanon, imo gin sandig ang imong pagtuo dira kay Kristo, siling sa Bible, ang kamatayon sa lawas pagdaog. Pagdaog tungod kay 100% magapakikupod ikaw kay Kristo didto sa langit sa wala sing katapusan. Ang Bible nagasiling, we will be together with Jesus Christ in heaven eternally. Wala sing katapusan. So siling niya, hindi ka mo magkahadlok. Si San Pablo, wala na hadlok pagatubang sang kamatayon, kay nakasiguro siya ngayang kalag kag espiritu magapakig-upod sa Dios didto sa langit. Ti ano yang matabo sang aton lawas kon mapatay kag ilubong? Ang plano iya sang Ginoo mo ni siya magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Kag ang tanan nga nagkalapatay nga may pagtuo dira kay Kristo, ang ilang lawas pagabanhaon, kag ang ila kalag nga nag-una na didto sa langit igabalik sa ilang kalag, sa ilang lawas, then didto sa langit. Tapos sa pagkabanhaw, magapakikupod kita sa Dios sa wala sang katapusan, kumplito na kalag espiritu nga ginbalik sa langit, sa lawas nga ginatawag lawas nga hindi na madonot, di madinulunton nga lawas. O amo na ang tanan nga plano sang Ginoo para sa kayuhan sang iya mga kanakan. Then sa bersikulo 7,
Nagahambal siya sang iyang trabaho nga gin-assign sang Dios sa iya. Si San Pablo sa verse 7 nagahambal siya nga ang tanan nga obra nga ginpaobra sang Dios sa iya natapos na niya, gindalaga na niya ang bugos nga dalaganon. Versikulo 7, amo na yang ginambal. Ang bugos nga dalaganon nga nadalaga niya kung sa aton pa ang tanan nga obra, assignment nga ginhatag sa Dios sa iya, na obra niya tanan, wala na gid sing nabilin, nahimo na niya tanan. Ano nga obra ang ginpahimo sang Dios kay San Pablo? Okay, balik naton ang kasaysayan. Si San Pablo may duwa ka sahi sang kabuhi. Sang wala pa siya nagtuo kay Kristo, ang niya kabuhi tama sa iya kapintas. Siya ang nagapapriso sa mga Kristohanon, kag siya man ang nagapangpatay sa mga Kristohanon. Ina sadtong wala pa siya na-convert, sang wala pa siya dira kay Kristo. Pero sa nagalakat siya dito sa dalan sa Damascus, naigo siya sa sobrang nga kasanag, halin sa langit, natumba siya, kag nabulag siya, kag may tingog siya nga nabatian, nga nagisiling, Saulo, Saulo, o kon Pablo, Pablo, nga ang ginahingabot nimo ako, siling sang tingog. Siling ni San Pablo kay natumba siya, kag nabulag siya. Siling niya, sino ikaw, Ginoo? Siling ni Kristo sa iya, ako si Kristo, nga imo ginahingabot. Pero siling Kristo, sige, tindog ka, bangon ka, kay ihambal nakon sa imo ang tanan nga imong pagaobrahon, ang tanan nga assignment nga imong obrahon. Kag ginhambal sang Dios sa iya ang tanan nga iyang obrahon. May duha ka bagay nga ginhambal sang Dios sa iya. Tindog ka, lakat ka, kag ikaw magawali sang maayong balita. Unang assignment sang Dios sa mga katawhan sang Israel. Ikadua nga assignment nga ginpaobra sang Dios sa iya amo ini, ikaw magalakat kag magawali, magatudlo sa mga balita, hindi lamang sa mga Israelinhon, kundi sa mga Gentile people, sa mga Hintil. So halin sa mga Israelinhon, tubtod sa hindi mga tao nga taga-Israel, kundi mga Hintil. So duwa ang assignment niya. Siling ni San Pablo sa siningation, nahimo ko na ining tanan, ang tanan nga ginpaobra sang Dios sa akon, nahimo ko na. Kag tio na ini nga magataliwa na ako, kay man nahimo naman akon. Siling ni San Pablo, ang tanan nga ginapahimo sang Dios sa akon. Kamoy ni nga San Pablo nga naghambal nga wala ko ginakahuya ang maayong balita sang Dios. Kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tao. Wala siya nahuya bisan sino nga klase sa mga tao, ginahambalan niya kay man nabalaan niya nga mayong balita sang Dios, amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tao, magtuo kag magbaton kay Kristo, sulod sa iyang kabuhi. So natapos niya na tanan ang assignment. Karon ato naman ini, ti anong pamatyag mo? Siguro ang iban sa aton mga senior citizen na, parehas man sa akon, ang iban mga bata pa, pero mga utod, sa wala pa kita magtaliwan sa sininga kalibutan. Dapat katulad kay San Pablo, makasiling makita sa aton kagalingon,
natapos ko na ang hilikoton nga ginhatag ginsandig sang Dios sa akon mga abaga. Siguro lain hilikoton ang ginipahimo sang Dios sa imo, lain man ang sa akon. Guro pahayag sang Dios sa imo nga ang imong hilikoton amo ang pagbulig sang mga hilikoton sa simbahan. Siguro ang iban sa aton hilikoton ang pagbulig sang aton isig kataw financial sa mga imol. Lain-lain ang mga hilikoton nga ginahatag sang Dios sa aton. Pero ang kamatuoran dapat magpabilin na sa wala pa kita magtaliwan sa sining kalibutan, katulad kay San Pablo makasiling kita, nahimo ko na ang tanan nga ginapahimo sang Dios sa akon. Tungod kay nahimo naman ang tanan, ang siling ni San Pablo, versikulo 8, mabasa nimo ina nga nagasiling siya, karon may mga padya nga ihatag ang Dios sa akon. Kay man matinumanon siya sa paghimo sang hilikoton nga ginapahimo sang Dios sa iya, ginapaabot niya nga may padya ang Dios nga igahatag sa iya. Kagini nga padya ginasiling sa Bible, amo ini ang padya premyo sang Dios nga wala nagakadunot, wala nagakadula, permanente nagalast sa walang katapusan nga padya. Kung ang aton mga manughampang nagalagas ang padya, tapos sila makadalagan boxing o kung iban pangaksay sang sport, may padya sila. Siling ni San Pablo, ako iya hatagan sang Dios sang padya nga hindi baraton, kundi padya nga wala nagakadunot. May gimbensyonar ang Bible nga kalain-lain nga mga padya nga wala nagakadunot. Ang una diri nga tawag ini nga korona sang pagdaog. Padyaan ikaw, premyohan ikaw sang Dios sang korona sang pagdaog. Ikaduha nga nagasiling siya, korona sang pagkamatarong. Kagang sunod nagasiling siya, korona nga wala nagakadunot, kag korona sang kabuhi. Kagang isa pa gid nagasiling, korona sang himaya. Amo inim 5 ka klase sang mga padya nga ginaaman sang Dios sa tanan niyang makanakan, nga nagapadayon matinumanon nga nagaalagad dira sa iya. So ang Dios nagahatag sa aton sang nagakalain-lain nga padya. Pero aton atagon ini nga mga bagay. Iniya bunga sang aton mga binuhatan ang Dios mga padya sa aton. Pero ang kabuhi iya nga wala sing katapusan o kon eternal life, ihatag ini iya sang Dios sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sa ilang mga kabuhi. Then tapos ikaw nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag naangkon mo na ang kabuhi nga wala sing katapusan, magaalagad na ikaw sa Dios, kag sa imo nga pagpangalagad sing matinumanon, maminatodon padyaan niya ikaw sadtong na mensionar naton nga mga padya. Amo ina ang bunga sang aton mga pagpangalagad sa Ginoo. Tapos ikaw kag ako makaangkon sang kaluwasan. So aton paghimuon sa siningation amo ini, dapat kita makaangkon anay
sang kabuhi nga wala sing katapusan, pagi sa aton pagtuo kay Kristo, kag sa tapos nga ikaw nagtuo na kay Kristo, nga magabuhat na ikaw sang mga hilikoton nga Diyos nun, agod padyaan ikaw sang Ginoo, sang korona sang pagdaog, korona sang pagkamatarong, korona nga wala nagakadon, korona sang kabuhi, kag korona sang himaya nga ginaaman sang Diyos sa tanan yang mga katawan, hindi lamang kay San Pablo, kundi para man sa aton tanan nga nagapadayon sang pag-alaga sa pag-alagad sa Dios, upod sa aton hugot nga pagsalig dira kay Ginoong Kristo nga aton manuluwas. Mga kauturan, padamo gid nga salamat, kag kabay nga ang Dios nun nakalinong magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi, karon kag bisan tubtob sa wala sing katapusan.